Sa number 10, may good news kag may bad news. Ang good news, ang diesel mag-rollback sa Martes. Pero ang bad news, ang gasolina, masaka na naman ang bili. Ginanunsyo sa Department of Energy sining Lunes nga may rollback sa presyo sa diesel. Yara sa 3.71 tubtub 5.71 pesos sa kada litro ang inubo sa bilis ng diesel sumugod sa Martes nga adlaw. Para sa gasolina naman, humalin 32 sentimos tubtub piso kag 68 sentimos ang isaka. Kag ang kerosene naman 50 sentimos tubtub 2 ka piso kag 50 sentimos ang rollback. Ang Department of Energy sa gihapon na nagadikta sang mangin presyo sa produkto petrolyo samtang napaidalong pa ang Pilipinas sa state of energy emergency.